Nagapasalamat ang Iloilo City Government sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD Field Office 6 sa ilan ng dako nga bulig bilang partner sang syudad sa pagpatuman sang social pension for indigent senior citizens o kung SPISC program. Ini matapos nga gin-turnover na kahapon nga adlaw sang DSWD6 ang tseke nga para sa social pension sang mga indigent senior citizens sang syudad. Naibaluan nga base sa listahan sang nasamit nga ahensya, mayara na sang 12,093 ka mga indigent senior citizens ang nagikan sa nagkalain-lain nga distrito sang syudad nga makabenepisyo sa programa. Suno kay Mayor Raisa Treñas, magluwas sa National Social Pension Program, gindugangan man ini sang syudad sang 1,000 ka mga benepisyaryo. Rason nga 9,000 na ka mga katigulangan ng regular nga nagabaton sang social pension halin sa Iloilo City Government. Nagpahanumduman ang syudad sa mga qualified senior citizens nga luyag mag-apply nga magpadulong lang sa City Social Welfare and Development Office o kung CSWDO o kung sa ila tagsa ka barangay agud ila mas maibaluan ang mga kinahanglanon kag masabat ang ila nga mga palamangkutanon.